Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radyo. Today is a Tuesday, it's Mother's Day mga kaaksyon. Tungod sa kalabanan, it's well today. Agosto 30 kita doig 2022. Subong man nga adlaw aton ginaselebrar ang National Press Freedom Day. Pero ini mga kaaksyon nga ginakabig holiday, it's a working holiday. But silingon, may trabaho. Bisan na ginadumdum may ginahanduraw kita nga isa ka importante nga kaywatan diri man sa pungsod sa Pilipinas. Ini mga kaaksyon, isa ka ritmo nga holiday bangod ini mismo ang paagi sa isa ka lahi. Ining Republic Act 11699 o kung naman an act establishing every August 30 of the year bilang National Press Freedom Day. Di magsiling ka National Press Freedom Day, amo ni mga kaaksyon pagkilala sa demokrasya kag kahiluwayan sa pungsod Pilipinas, ilabi na sa patag sang pagwaragwaga. Inang rason ko nga mga kaaksyon tubdob subong padayon man ang atong pagwaragwag sa kahanginan. Sa gihapon may makitaan kamo sa mga telebisyon, may nagasulat sa gihapon sa mga pamantalaan lokal kag nasyonal. Sa gihapon padayon ang aton nga pagpangalagad. Pero mga kaaksyon ko naton gid padalman ining National Press Freedom Day. Subong nga adlaw ini actually bilang pagkilala kay Marcelo H. Del Pilar, amo siyang ginakabing father of the Philippine journalism. Ini sa mga kaaksyon na nagasulat sa mga pamantalaan sadto gamit mismo ang iya ginakabig nga pen name o kung may other term pa na sa pen name panawag na naton pseudonym. Magsiling ka pseudo ti hindi gitutuod. Ang ginagamit ni Marcelo H. Del Pilar amo ning Plaridel ini sa mga kaaksyon ng gibugag santong Agosto 30, 1890. Sa luwat ginaklaro ta, today is a working holiday base sa Republic Act 11699 na gimpirmahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon sa tong Abril 13 sinigid lamang ang tuig 2022 antes pa man sa magpanaog sa puwesto bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Salawat, Happy National Press Freedom Day! Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Mayong hapon na kaaksyon na kung inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Dari kita sa aton mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan. Nano ba na mga paborita nga dapat ninyo bantayan diri sa aton nga pagpangalagad? Diri sa aton pala tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Ang update mga kaaksyon aton gyapon ginahulat-hulat may angot sa isa ka vehicular accident nga nagluntad naman kay nagilawang sang agad raman sa may syudad sang San Carlos. Kung sa riin ginarado sang isa ka heavy equipment ining motorsiklo nga ginasakyan sa isa ka persona mga kaaksyon. Ang resulta patay ang biktima. And gina-update man natin ining pinaka-ulihi na impormasyon kag resulta sang ginpadigayon nga autopsy examination sa bangkay sang babae nga gin-report naton kapon nga napatay tungod sa giligar sa mga kapulisan nga aksidente nga nagluntad dra sa area sa Barangay Hiramunan sa may syudad sang Kabangkalan. Naibaluan mga kaaksyon ng una nga report sang pulis.
aksidente ang natabo. Pero actually, hindi kini aksidente ang una nila report. Base sa ilang initial report, actually, sang temprano pa, ginaligar shooting incident. Sang nagkandak sa initial nga investigasyon, ila din na-discoveryhan nga wala sang nanuman nga gunshot wounds. Magsining ka gunshot wounds, pilas, tugas ang pagkatiro. Rason ko nga makaaksyon ining aton nga kapulisan, nagpalayag nga mahimo wala sa ginatawag nga pagpangluthang nga nagluntad mga kaaksyon. Isang lamang ka vehicular accident ang nagluntad dira sa area sang barangay Hilamunan. Pero subong nga adlaw, hambal sang pulis, agod nga hindi magsiling nga doon nagapato-pato lang ang kapulisan, mas maayo nga may ara sa sentipiko nga pamaagi. Rason ko nga ipaydalom sa autopsy examination ning bangkay, kag mapapatud-an gid man. Ano gid balangging kamatsan sining babayi mga kaakson? Aton hibaloon. Subong man nga adlaw nationwide, may ginapatuman nga big time oil price hike. In the simplest term, pagsaka sa presyo sang gatong. Nagsaka na naman ang presyo sang gatong subong adlaw, halos 6 pesos sa kada litro sang krudo. Pila kasi mana, ginroll back, sinintimos, ara, gulpe, nagsaka ang hilanat, 6 pesos, dahil na. Kaya kayo mga kakson, ato ni Baloon, ano ba ang plano sa mga transport group? Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB ang isa ka government agency body nga muna nag-regulate mga kakson. Ilabi na sa mga dipasay nga salakyan, may ara na sang go signal. Nagpalayag, masunod nga si Mana, mahimo magpatuman sang fair increase sa bilog nga Pilipinas. Ang subo dire, hindi lang basta-basta, hindi piso, hindi duha. Ang ginaplano, 3 to 4 pesos. Kalamay gid. Makon mo perte. Perte nga mga ka-problema ang nagsugata sa sining nga administrasyon. Kalabanan sinidiri, of course, policy making ang problema. Magsining ka policy making, ang gina-regulate dira, ang mga lagi nga ginapatuman, ang mga pagsulundan, parindugan in terms of economic policy, in terms of security policy, kag iban pa. Damo mga kaksundri sa mga sektor, mga aspeto nga ginalantaw naton. Kalabanan sa lideri, di resulta gid man sa desisyon sa atong gobyerno, lakip ng gobyerno nasyonal. Pero tisundon tari karon di Baloon kung ano ang mangin update diri. Ano naman ang parindugan sang local transport group may angot sa lideri. Kay ti diri sa aton nga daan kinapatuma, may ara na kita nga bagong matrix. 11 pesos na yamong ang prete sa regular lang. Kung magsakay ka di pasayang nga jeepney, pera na lang sa iban. Nga do medyo kabalan. Nga imbes nga 11, pulo, gigyapo ng iplite. Ikambal man ayaw kayo mga makinsinde man ng mga driver. O, sige na lang, importante, nagaplite. Lala, lagitong, wala gidya may duhol, naog lang golpe. Sa ito naman yung babalita national, resignation ni Agriculture Undersecretary Sebastian. Wala pa nabato ni Presidente Marcos. Kita nyo? It's a prank. Naliga, nagulambal. Nag-resign ako. Hindi na ako undersecretary ka DA. Tapos ang anomalya dira sa sugar importation. Ma-resign ko. Kay para may dinakadisa kong daan. Ara, Diyos mio. Tapusan lang naging bato ng resignation. Tibot silingon, arak ka nagyapon. Coca-Cola ginsuspend ang operasyon sa 4 ka planta tungod sa kakulang sang kalamay. Pati ka mo kasi hindi, di bala sa inyo dala mga lugar mga kakson, daw ninit ang supplies ng soft drinks na. Doon na masyado supplies ng soft drinks, di bala? Kaya siguro, ginakulang ang supply, daw gamahal naman. Amo na yung problema, magkulang-kulang ng gamay ang supply. Matimbuok naman yung presyo, pati soft drinks mo. Isa pagid ka pinakakabalan. Kabalan. Base na limtan niya lang. No? Executive Secretary Vic Rodriguez. Wala nagtambong sa ikaduhang hearing sa investigasyon sang Senado sa issue sang sugar importation. Ngik. Why siya na magtambong? Ikaduha na niyo lang ka magtambong. Una mga tambong, dogin nakamuti kagid.
Sunod lak na kay do na dudla ka. Na kay man kabalo ka na gid way kay ginimo da. Damo na ni bala kapaltahan si ES mong. Ang una-una do gid pipsan lang to rumdom kamo nga may gin-appoint na dang si PBBM sa sugod sa isa ka mataas nga organisasyon na bika ahensya sa gobyerno. Ang katapusan kung wala to ginusisa, digto na diskubrihan nga ginlabi lang to. Ginpalusot kay lang gali kay do asawa ka utod ya. Radyo. Ulihi, natukiban, hindi goodbye, ginislan gito. Na, Executive Secretary Rodriguez, makita-kita mo sa Senado para matapos-tapos na ng investigasyon no? Sa sugar importation. Damo nang nadaan sa pasakalye para tanin malaylo na ng isyo. Iso naman sa asin ligad. Pero kito hindi kin mapatay-patay. Sa may gasakay, walang kamatayan. Iyan na. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Action Report. Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:13 na. Mayang hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome. Aksyon sila nga. Sa aton nga pagpangalaga diri sa atong tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Martes kita, Agosto 30, 2022. Subong hapon liwat na makita mga dunong sa inyo sa pinakamabagong mga dalag ko ang mabalita nga tipon sa aton mga Action Unit Reporters. Aton Action Correspondent. Handang-handa na magdulong sa inyo sa pinakamabagong mga balita mga ka-aksyon. Subong gid lamang nga hapon. Sa kinaanda na kung inyo alagad sa kahanginan, dob-dob naman kita lasay subong nga gabi. Ako naman, Action John Diaz, welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 5:14. Kumusta ka madrama ka-aksyon? Ato na matag panabati diri sa Dakbanwa sang Bacolod. Kumusta darang inyong pagpaunay-unay sinima tanion? Ibang guro nagabakal ng isang palamahawon. Ang mga estudyante nagaranda din na. Because it's so weekdays, it's school days mga ka-aksyon. Aldong sa aton mga estudyante. Pero una-una to ni Baro, ang pinakalaga sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod. Ini may sadra kadala na naman sa Eres Anggalo. Dogin butangan nila sang baral. Do ba wala ka left turn. Pero tibase in good faith maning pagpatuman sa kaangay sa mga ka-aksyon nga polisiya o kon pulisa, ibalo naton una. Anong sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod po naton naman nga Patrol 2 o kon Patrol 1 Brabado Patrol with Action Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, may ngapon. Action John, maayong hapon. Good afternoon. Yes. Kamusta da? Kamusta nga ton nga dalanon? Yes, so Action John, no, diri ari pa kami sa may pagwa pa lang sa may bahin sang Police Station 8. No kami gin follow up kita nga balita. Pero atong bago naman to do may plano naman ng binanyak, kuma naman ta? Oo na, ano ni sila yaman. Gani, nanong utok ka tao sumong man, no? Hindi na tumitindihan, Action Zil. Amo gid gani. Sino nga bulan sang Ogos? Lalabot sang kapigadohon? Ay, ang utok ka Taman tambot. niya ko, naraman ka sa ler. Sana all. Taman niya ko, ay nano mo naman. Ay, hindi man nadukano mga laway mas ang term, pero that's the exact term to refer to that particular case. Pero hopefully nga, wala na tayo may magdugang, Blaki. Nagdungan man niya sa pagbukas ng klase. Correct Action John, kadelikado sa mga estudyante, wala. Namaya lang permi kung nami utok ang masakyan nila. Pero kung ari lang daw may lain-lain mga tuyo, bawat kadelikado Action John. Ito po sabi gani, ini ang pasero going ni Tani sa may San Roque, pero nagliko daya sa may alihis pa Green Plains na Action John. Sige, pagbalik na dugay-dugay Action Zil, i-plasta mo na sakon kay istoryan tagid na, no? Yeah. Susubong gali ara ka mo dira sa may Panokoy pa. Oo, pagwa na Action John, no, kay subong nga hapon, no, kati kagina sang pagagawing sa palang digani, makitaan ta na ang dalanon nga ang lakat bugat di Action John, ang lakat na sinisang trapiko, no, status is heavy na. Pero ti subong okay naman, no, slow to moderate na Action John. Okay. Oo, subong bago lang gid ang iba ng kaguluhan ng mga estudyante, masugatan ta pa sini nga hapon. No, Dra na guro sa may Medalya Integrated School. Correct Action John, kadri pagwa na ta sa may Sigasco ayun no, going na sa may dalan sinisang Araneta, no, mga estudyante niya, mga bago lang gid kabuhi man sini ang iba no kay alas 5 man gid ni kalawanan, uwi sa mga high school.
Okay. Ang, yes, subong hapon, numakitaan ta mga jeep sini ang ilang sakay do ka punuan, no? Pero diriya sa may dalan. Why na action zero social distancing, ay, no? Why naman baral mong... Wala na. Do. Importante ka face mask, gid action dyan. Isa pa na, importante, face gina. mask, gid. Pero mas namigid kung i-observe sa Japon yung mga precautionary measures no? Kagagamit Japon alcohol, social distancing, face mask, wala naman tayo face shield. So far, there sa may dalan araneta, normal naman ang lakat siniya sa trapiko action dyan. Subong hapon, kagtiyang aton nga tiyempo diriya, namigid dyan, no? Wala sa pagalom nga makita naton sa aton nga kalangitan, no? Normal lang aton diriya nga tiyempo kagtiyang temperatura mo na galing, no? Paanggid kagina, grabe ang sinisang init, kakanay-kanay isang hangin, no? Do hindi kita kabatsyag balasang mabulubas ko, mayalan yung ara sa uma-action dyan, kay fresh air, gini ang ilang nga babatsyagan niya. Ilang mahaklo. Damo ba ng mga kahoy? Dito sa atin sa may syudad sa Bacolod, na mabatsyagan sa yung pus nga sa mga salakyan. Grabe nga to. May alam na isang artista, I don't know kung na-trending na, may isa ka artista nga ginputos, ginsulod ko na sa plastic, ang pus nga. Sa nakita mo na, Jay? Ayaw, ibaligyan sa 100,000. Oo, biniligyan pero tenga out. Grabe, no? Pero ano may action sale? Ate Ramon, ara kami sa panokoy, damo ko naman makita, malabyan ng mga gasolinahan, nag-apply na gidman ang ila sa mga all price hike. Kagina na, nipapang pa sa taas, ipang ang gasolina, siniya action dyan, sa piladrik, sa mga, sa bilog, gani nga, Bacolod action dyan, nalabyan na mo. Pero usually, mga pila na sa mga range sa gasolina man, dahil wala na ko ka-check dulugay na ko binga wala ga drive truck tarak, kaya ka walking na lang. Pero I don't know, pila na sa mga pinaka... Sinigad action dyan ang gasolina, di ba, nayara sa 869. Nagtungtong naman mo, 74 naman, 72 ang gasolina, sini. Ang crudo, Pila subong ang gitaas sa ang diesel sa nagligad, no, yara sa 72, 74 man action dyan. Ate, subong bot silingon 78 na, kay 6 pesos kinangin saka Correct action dyan. Kaya depende man sa mga gasolinahan nga may aragin man niya nga medyo mahal-mahal kung may bulubakado man niya action dyan yung mga gasolinahan. Mahila ta diya kay ti isa do. Mahila ta diya kay alwa na aton di nga boseng ti do medyo makapian-pian. Pero ang iban niya mo gid yung problema sang iban kay gasakang presyo kita mos papang do wala problema subong sa gatong. Dami ngirit na subong. Wala namin yung smile. Oo, namin sa smile. Yati ginambala ko sa gani. Ang bala ko sa gani, ang imo, hatag mo na lang sa akon, kaya kinang lanon ko na pang, ito hindi, agit pag-iatag, Do hindi, agit pag-iatag. Oo, sa bagay. So yun daw, wala na problema, kay bisan do tsuray na do tag-tatlosin nga bangros, yung batsing Paano? Gabangking pa niya. Gabangking na ya. Dulong ka na kung bisan diin ka, bisan ka bala ka isa kung bisan sa Isabela magpulay ko pwede ko na madulong sa Yolanda. Di ba na yung problema? Biskan pa dumagit eh. Labot pa na yan. Lang yung mapintahan ba na brand yun na namin dahil sa salod. Ako mapintana tag duwa 200 na nang duwa 200 na nga bangros o tag siya na bilog na son. Anyway, ito mo gina. Away ito na may mo kay nagsaka presyo palisin sa wala ta control. Yes, dyan gani may ara 79.82. Ang crudo? Oo. Crudo. 79. Gamay na lang isol ka, gamay na lang takilid ya, 80 na. Amo gani ang 82 ang crudo subong sa iban. Bao. Kasi may 78, 79 sa mga bulubarato na action dyan. Pwede rin sa isa ka gasolinahan, no? May 81 na diesel, 81, 83. Ang sa gasolina, 71, 72. Daraga tong action dyan. Kadako gidyas ang diferensya. Subong sa una, action sale, barato ginang crudo. Subong ang mga nagbakas, lakyan crudo, do galingi ginang ilaulo. Kay, pero teka mahal mga kon mo, 83, tapos imo pa maintenance, kung crudo imo nga slakyan. Sige, kay dugay. Upod naton si Sir Diego, mangkuton tanibe kung ano ning plano nila de. Amo get action dyan. So far action dyan,
nasa tayo yun nga pagabukas ni sa nga klase na amo lang niya nga aton nga concern kitang lakat sa nga trapiko man kagati panumdum gid sa aton nga mga estudyante ni wala action dyan nga mga kabataan pa kung pwede lang tapos sinila kung wala naman sila concern gid sila binagid ang mga minors action dyan nga magapauli gid ini sila rekta sa ila panimalay kag hindi gid magano kung wala ka lisensya wala sa ginikanan kay subong amo nang ginambal sa nga ang tiyempo wala action dyan no, hindi na gid masaligan no kay ang magambal nila dito siya do kariit pero safe man sa gyapon action dyan no ang syudad adri sang Bacolod so party in general action dyan sa aton nga paglibot-libot pag-obserbar diya sa may syudad sang Bacolod wala sa mga daragkuan ni insidente ang nagkalatabo kag malinong kag matawhay subong nga oras observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol. Action Radio Philippine Standard Time na 5:23. Bago lang naton na istoryahan mga ka-aksyon ining presyo sang gatong. Kabalo naman kita nga subong adlaw ng epektibo ining panibago naman nga pagsaka sa presyo sang gatong. Partikularmente na sa krudo mga ka-aksyon nga naglambot gid sa 6 pesos kag 10 sentimos. 6 pesos 10 centavos. Sa itisubong ang report ng Action Zil, nagalabot mga ka-aksyon sa 83 pesos ang kada litro sang krudo. Pwerte, no? Nagtimbuok, gid. 83, gid. Check the base si Sir Diego Malacad sa United Negros Drivers and Operators Center Conondok. Ano ning iladri posisyon? Ligado kay nakido nagamat-amat na nubo bisan sa sentimos lang. Problema gid kay gagulpe lang ya timbuok ang preso sang gatong. Ang LTFRB nagsiling bangod sa pagsaka ng mga kaaksyon, may mo mapahanugot sila sa panibago naman nga fare increase. Kaya ang problema is the 3 to 4 pesos enough para diri sa bag-o nga pagsaka sa 5 ka pesos sa kada litro, 6 pesos sa kada litro sang krudo. Joining us this afternoon is Sir Diego Malacad, ang Secretary General sang Undok. Sir, good afternoon si Action John Diaz sa Action Radio. Action dyan, may hapon. Yes, sir. Sa ating mga listener. Yes, sir. Sir, ang aton concern diri, may panibago naman nga oil price hike pero kataas 6 pesos sa kada litro sang krudo. Nagambal ang LTFRB, pwede base na si Mana mapasaka sang presyo sang plitihan. Ano din inyo parindugan sir sa panibago naman nga development? Well, kung kami pamangkutan sa transport, ginakalipay sa gitna, no? Kay at least matabon-tabunan ang subong etikos ang tugong, no? Ilabi na ginapong gatugong kaya ako kayo sa margin, no? Dalala mo patanis mo panimalay, mabuhin lang kag makadto sa isa ka private entity. So ang problema naman daw kaya ang domino effect sa bala kung ang pumuloy subong naga pagula sa tani naka-recover mo sa gabing kapigedehon. Sila jutay na oran ni bantal ginagyan naman kita sa mga kalamidad, may pandemic, subong nga grabe nga kalamidad ang nag-agi subong adlaw, no? So mahal ng mga school supply, mahal ng mga balaklon, magdulong sa iya nga bata sa eskwelahan dumalan mo bang pliti. So kami may pamilya, mga mimo nga mga pasahero manabi. So muna nasubuan matatani. Kaling wala kita sa choice, no? Kaya ang ining administrasyon, ang ining estado, nagapanginaw sa iya obligasyon para sa mga pumuluyo. That's why ginapatong niya sa kada individual, no? Like sa transport industry, ipasakaan niya gamay ang plitihan, pero dugmukod niya naman ang mga pasahero. That's why bias nga classes ang administrasyon ang atong sinatanis tanawagan so dyan nga ikuha na lang ituhaon ng 12% nga value added tax kung i-deter tani for the meantime ang excise tax kasi sila man nagambal nga so maglampot na 80 tugtog 90 ang bilis ang produktong petrolyo sa gwa sa dollar abi i-temporaryo suspend so wala kita siyang mabatyagan nga bisan pagkuha na abi pag entertain sa mga position papers ng transport industry wala, hindi mo batyagan ba't anong ilagi na tunan siniin ang amo na batyagan niya ang atong mga local government official nga sila ni tanin tingong sa atong mga sektor na mapaabot dito sa administrasyon na hindi mo man mabatian that's why ang Malacanang sige lang yung info sa mga makamamatay ng mga lahat ng pulisya ba't info ang halit kina tugod buwas o kung tugod si Mana sana na may domino effect kinagawa ito dyan. Gani, man kaya matabo sina sir, kamoy sa transport sector, masabat inyong problema.
Pero ang regular, sir, nga mga mamumugon, nga mga pasahero, sila ya wala gid may nabuhin nga problema nila, nadugangan kay timasaka ang presyo sang plitihan. Do, kumbaga sir, ang inyo pananawan, dito ginapapasan niya sa pumuloyo ang problema nga do, hindi din magatubang ang gobyerno, do mo sina. Well, kaya wala man siya nagahiwat sa mga necessary balang like dialogue o kung dialogue o consultation. Ay supposed to be ang gobyerno may iya siya nga kaugalingon nga paglantaw bala nga kung ano ang problema nga nagaluntad ipatawag yun mo stakeholder anong posisyon nyo anong mabulig naton anong immediate nga pwede naton himuon. That's why amo ni nagalala no kay nangin bullying na lang ang katabo na ginabuli na lang bala ang pumuluyo wala na siyang actual na pag-inistoryahan ay pagsolbar sa nagalala nga problema kundi pag-impose na lang sa mga lahi ng polisiya na hindi na natin matulod. So, man sa aton nga mga pasahero na dapat magiliw sa kita, no? Mag-isa kita sa aton tingog, isawan naton puwersa na kita abot sa mga local government official na pinagit sa national government. Kasi may mga problema nga nagaluntad. Kasi dapat ay tatapod sa administrasyon ang pinaka-basic na solusyon para makahatag siya sang assistance kung maghatag ka lang permi fuel subsidy, service contracting, mga kung ano pa ang bulig nga ihatag niya na hindi pang maglampot sa nagakinanglan ang matabo sila may corruption siya po ng matabo like sa mga pagtawid pagkaka na so kung mag-agi siya sa land bank ang kakatabo na tingin na plinda na nagani ang mga card no kung magkato naman sa service contracting di ba silang ka free ride di iba sila gani ka panupot man that's why ang atong tani ayo nga ibutang na lang sa gasolinahan lang butangan mo dati DOA lane tanan nga magtugong da nga public utility vehicle automatic may mga rebates nga taga 2 ka pesos o 3 pesos at least mamadala mo dahil pagpuli imo nga benepisyo halin sa sa rebates so kung mga tanin pinaka-basic like siya natabo sa administrasyon ni Pinoy na direct saya nga naka-avail ang aton nga mga driver why na naiya kinahanglan to dyan ang mga fuel subsidy mga pantawid pasada kay ningas kuko na amo na siyang prone sa korupsyon. Gani. Anyway sir, i-point to point na lang anay no. Ang hambak kay LTFRB they would allow you nga mag-increase 3 to 4 pesos. Direct enough sir ang 3 to 4 pesos kung amo silang sitwasyon naton nga madugang sa presyo sa plitihan or kinahanglan pa additional? Well, ang napatian namon kagapon sa kay chairperson Chiloy Garapel wala pa man hindi pa na no ara pa lang na sa balita so wala pa man na sa pagkimagi pa na dito sa Toro investigation sa directorate na sa LTFRB but tinti ang amon niya kung ma-impose na welcome na gid man na but tinti amo na siling kung kadako sang mabulig niya sa transport sector pero ang domino effect na sa mga pinalagang pasahero nagkakasubo man kami nga sila yang masater sang sina pagpatong sa produktong petrolyo. Ikaduha sir nga point, of course kamo okay kamo dara if possible implement ang 3 to 4 pesos. Ikaduha nga point, ang imo sir gin punto, dapat subong there's a need nga i-defer or i-suspend ining excise tax. Immediate sir kinahanglan na naton subong ni or pwede ani nga unahon naton ang pagtunga sa 12% sir nga value added tax. Well, both no 12% ang ayaw kanina namon 6% lang anay ang i-defer. 6% lang sa 12% ka value added tax. Ay nga aton nga excise tax para hindi man siya mabugat no. Ang una to nga trans kay daw tatlo na kabisis nga ginunulog. Ang una to nga trans nga ginimpose nila dapat i-withdraw to anay. No, i-withdraw to anay. Kay kabalo man na sila kung sinong aplikado no galing kiti ang aton ng mga lawmaker, ang mga public official na wala ni sila nagkatugong adlaw-adlaw no. So muna nga hindi sila direkta nga makabatyag kaya ang ilagi na tugong nagdali niya sa kabansang estado mo. So ang amuntan ni pangabay 6% nga deduction sa 12% nga value added tax and determine sa 50% anay isang excise tax para at least malibantar no ang for hire kag makabulig-bulig man sa mga private nga mga entity. Okay, sir, if ever kung amo sining solusyon, anong possible effects ni sir? Manubo ang presyo sang gatong, hindi magsaka ang presyo sang plitando, amo sinang ginalantaw nyo? Yes. 100% wala sang domino effect kaya hindi ni magtandog ang mga
transport industry mo, wala sang transportation cost, wala sang hauling cost, wala sang hindi ba lang kundi ginakarga ng mga gamit para sa kundihin dalon. So wala na isang movement. Amo lang ginambal namon wala pala na domino effect no para sa aton nga mga common tao. Wala ni siya sang epekto. Ang masaper lang siniti temporarily magamay-gamay ang income sang estado porque kung ginapanumdum nila nga this is a government of the people, for the people, and by the people, dapat amo gina ang tumanon tapon lahi ang pag-ampalan kag konstitusyon ang ipabatag nila sa pamuluyo. Kumbaga sir, subong tani anay ang gobyerno anay masakripisyo. Ang taton tani pagsakripisyo sa pumuluyo kung amo sinang matabo which is dapat amo gid manina, no? Sir, ang last question ko, nga hindi ni mahimo-himo sir how ka government. Kabalo ka ang corruption alin sa national hasta sa local government unit hasta sa pinaka-basic no lower unit until sa hasta gina sa barangay. Grabe na yung corruption. Remember nga kung amuning nagasunod-sunod nga problema nga hindi matalakay sa barangay council, city council, sa municipal council, kaya hindi nila matalakay kidra sila nagakuha. Sining corruption nga nagakatabo. Kasi kabalo na gitman. Ako nila kasi hindi, kabalo na sila na mga nagapululong po dira nagkakabuhi sa taxes revenue sa nagkalain-lain nga mga produkto, no? Tubod silingon, mabudlayan ka kay maagi pa sa legislative, maagi pa sa executive, kadamo pa bala sa agyan nga ang ato tani kinataw emergency power na lang kay ining natabo subong adlaw. Hindi ni siya simple nga kalamidad, no? Hindi ni siya simple nga baha, hindi ni siya bagyo kundi kalamidad sa presyo sang krudo na nationwide ang apektado kag may domino effect. So pinaka-immediate kinasasubong kung panawagan ng pag-ambalan. Sige. Sir Diego Malacad, thank you. Very meaty ang aton nga diskusyon. Though direct lang aton nga agenda but so on. Siguro sir, nakakuha pa kita doon ng update sa imo. Good afternoon, sir. So, thank you ito dyan sa ating mga listener. May hapon kag mabuhay ka mo sa Acceleration. Action Reports, Afternoon Edition. Nabat yan si Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o kunundok mga kaaksyon. Amo na, ti iagin plastar anong rason na hindi ni matuman-tuman na mo katabo nga ang mabalitin sa subong ang pumuluyo bangod sa pagsaka naman sa presyo sang pilitihan. Action Radio Province Standard Time na 5:34 sa atong ipagbalik dugang pa nga mga balita diri sa Action Reports Afternoon Edition. Champion Supra. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta.
Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa ruleta. Diri magpaluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitinggalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay isang ilang kabuhi. Following Standard Time na 5:45, balikan natin biyang ato naman nga Patrol 1 Brabado Patrol sa Aksonzil Minardo. May nga pong dira kay Ma'am Ruby Martinez. Ma'am Diding Amiento, good afternoon. Ma'am Barky Tribe, mayong hapon ma'am. Kamusta dira ma'am? Sila ni Sir Kempo Yulo, Ma'am Gina and Sir Norbing Galicia. Good afternoon. Ma'am Evelyn Nipomoseno. Mayong hapon. Ang bali Sir Jaime Manukan, magsaka ang gatong nga kadasig. Dayon magpasaka plete kung magnubo ang gatong nga wala man dayon ginapanubo, no? Sige, and then ang hambal pagidri ni Sir, wait lang kito, hindi magkikangako na. John Serna, good afternoon. Sir Ryan, taga Mulila, o monitor gate sa may Binalbagan. Roland Swange, good afternoon Sir John, taga Buena Vista Rizal sa may Pontevedra. Si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, good afternoon. Ma'am Inday Blas, sa mga hapon drambal ni Ma'am Janet Ong, pag-greet na ko ng family Ong na naga-monitor gid sa Silay City. Naga-monitor subong. Happy
birthday gali kay Tita Analmeli Mirabel. Pamangkot ko sa edad niya bago lang, pero ang balko hindi ko lang pagsugid sa kanginan. Happy birthday dira kay Analia. And belated happy birthday kay Yani. Nagapon sang isang Sunday nagreet ko na ni sa kay sang Sabado ni birthday among kay business ang first son sang Saturday. Sige. Mga ka-aksyon, ang gin-check ni Aksyon Zil Minardo, ang ining report gin-post online sang isa na naman ka-concerned citizen. Makabig naton abing nga complainant. Doon mo na gin-check kaya kaya officially na blatter ni. Tika balo ka, gin-explain gini kagina sa ton sa press conference naton sa NOCPO nga ang police is record-based. No? Kung but siningon, kung wala mo na record, hindi na sa masiling naton legitimate ang case. Kaya kinanglan naton may aragiblas ang written formal complaint. Damo na pero may ginaambal naton. Amo nang gina-require sang police. Angot ni makakson sa reklamo sa nagsakay na naman sa may motorsiklo o tricycle. Kadamo na ginisang kakatabo ng mareklamo no, so naglakat kami kahapon sa Kabangkalan. Amo man to, ginhusay man o kung ginareglo sa may police station ang pasero ka ng tricycle driver. Kaya tiyang ako kasasuna naman sang pasero, doon may tuyo kung malain siyang driver. Tayo may mga tinaga nga ginapanghambal, di ginapang klaro, dikto kapon, kung sitwasyon. This bakulod may reklamo man. O naton si ako naton na si Aksyon Zil Minardo sa ito naman nga patuluan. Aksyon Zil, may hapon. Aksyon dyan, pilason iniya ang 26 anyos nga babae matapos naglumpat bangod din liko ini siya sa tricycle driver sa lain nga direksyon akong dyan. Aksyon Zil, wait lang gid, no? Pakilapit-lapit na bisang imo nga mouthpiece kay medyo hina imo nga sulod, no? Anyway, liwat Aksyon Zil, pilason ini 26 years old nga babae naglumpat sa tricycle nga aman. Bangod Aksyon dyan, ginpahayag din niya Police Major Jury Puerto. Nalinin sa Uludrahan, ini ang biktima ng giningadlan kaya Mary Rose Oquindo, 26 years old, kag-residente ini siya akong dyan sa Purok San Roque, Barangay Tangob, Bacolod City. No? So, dira na siya ga-obra, ayon sa may lapit na Lacson Extension, dira sa may BCPO at ubang BPO Company, direction dyan. Nagsakay ini siya tricycle, padulong natani sa may ilagay sa may Barangay Tangob. Sa kaming action dyan, na gitarahan ini isang babae, lain nga direction going to Alihis na. Dapat pamangkot ini siya kung nga lain ini nga ruta ang ginaagyan. So ginaghipos lang ini ang lalaki kasi sa statement sinisang babae, gamba na yung lalaki nga hindi siya gusto nga sa National Highway, gid bala mag-agi action dyan. Dapat pamangkot sinisang babae nga idadon mo ko sa lain siniyang alagyan kita going to Tangob, dapat yan siya ya. Ara sa may abhis sini sa may Goodyear ayon sang lapit na sa may Green Plains auction dyan, dito na ni nag-decide ang babae nga magalumpat. Kagini ang tricycle na kuhaan sini sang bearing temporary plate number nga may yara nakabutang 0601 0943-785. Sulitan ko action dyan 0601-0943-785. Kag subong amo ini ang gina-follow up pa sa police station 8 nga ginapangita no, mamangkot-mangkot sa nidra sila sa may ginhaninan ginisang tricycle kung kilala, pero posible action dyan suno kay Police Major Puerto nga basi hindi ini magbiyahe anay ini ang tricycle nga ginasakyan sang babae action dyan. Wait lang Aksyon Zil. First, ang establish ang case. Anong complaint? Anong complaint sang victim? Yes, so ang type of incident rin nga nakabutang action dyan ng physical injury. Gini mo, kaya ang aligasyon daw nagagwa bala, no, nga basi may malain nga tuyo, ini ang tricycle driver, driya sa may kay Mary Rose Oquindo action dyan. Anong appreciation naman Aksyon Zil ni Sir Puerto? Anong iya paglantaw? Miyara, gidman, ill will, or ill, ano pa nawag ni naton gani? Lain nga tuyo? Anong ila appreciation sa police sa senaryo? Yes, naman ay action dyan nga may malain nga tuyo. No, kahit ang aton diri nga biktima, nag-suffer bala sa nga kahadlok, discomfort action dyan, sa feeling nga may malain gid nga tuyo, ini ang lalaki, driya sa may biktima action dyan. So, ang nagwa sila diri sa intuition, kag initial investigation sa police, may ara sila nalantaw nga probably may lain nga tuyo ang driver.
Ano action zil kung ano ikaw palang tabon base man dara sa interview kay Sir Puerto. Ano mga parameters, magsiling ka parameters, ano mga balasihan, ano mga key indicators nga may hara gito lain nga tuyo action zil? Reaction dyan, ini ang ginagyan nga ano ni ang ruta bala action dyan. No kagkaya na sa ginhambalan sa babayi nga dalon mo ko sa amo nati ang iya bala sini nga rason action dyan dawa kalayo man no nga wala man da o nga kung maglibot pag saya bidiri sa may highway di ito siya maagi no do kalayo na bala action dyan sang rason sinisang lalaki which is pag pangayo na sinitaba o ko nabulig ya pag namangkot ini ang tricycle driver mo diri sa babae no according man to sa post ng babae nga inang pag nga ama naglumpat ka no kay ginagambal ni babae nga kapilan ako nagambal sa imo nga adri mo kuya gindala no nga hindi man ni amo ang alagyan going to Tangob action dyan. Okay, buot silingon inang shortcut nga ginagyan diri nila hindi na pwede alagyan bakadto to sa ruta nila action zil or possible nga amo man ang agyan. In-action dyan kay sa Green Plains so sila mo kapila na siya ginambalan ka babae nga adri maagi kay hindi man ni amo no so papangayo na ni tabang sa babae nga nakalumpat na nagdalaga ni ang tricycle action dyan no wala laman sa explanation nga natabo diri sa victim no kag ini ang gin-complain nga tricycle driver action dyan. Okay, so subong ang luguyag matabo sang pulis pangitaon nila ang driver sang tricycle anong purpose action zil para maklaro? So, amo pa na action dyan ang so, kinanglan man nga kwaan ni site sakto. Ang tricycle driver, oo. Sakto, amon asa, ginaklaro ta lang, no? Nga, susubong, amo to yung pamangkot ko ng parameters, ano ginang kaso. Kay ang purpose ni diri sang police is para ikaw, sir, nga driver, kay wala kita din nag-conclude kung ano ginang natabo, luyag kakwaan sang imo nga bahin, statement mo sang police. Anong imo version, anong natabo? Kay para hindi man magwa nga imulayon ka online kang plate numbers ang tricycle mo gin-post online. Yes. Ikaduha, officially gin-pablater. Karon, ginapangita ka subong sang pulis para mabalaan lang imo side. So wala sang lain. Wala action zil pa sang kaso nga ipasaka kay ti wala pa man sang sang gin preparar nga dokumento, wala pa man establish kung ano ang krimen nga nakometer, di ba? Wala pa action dyan kay blatter report kag tiyang type of incident physical injury pa lang gid ang nakabutang so kinanglan ng gid no nga kung sa iya kung siya ni balaan niya nga siya ang driver sin sa tricycle ang gusto lang din sang kapulisan nga mag-explain man siya kung ano gini ang natabo para makuhaan man ang side niya action dyan. Yes, amo na no kay para at least ba ma'am ibang nga ba si may kaso na sumo para pag-aatubangon no. For the meantime, subong, as long as inosente ka based on driver, wala ka malaing nga tinutuyo, wala ka malaing nga plano diri sa babae, sa complainant, pwede ka mo kakitay, pwede ka mo katubangay nga duwa, maklaruhan yun nga amo ning aton nga paglantaw approach. Hindi na aton gusto dugangan pa ang kakulba sa publiko sa kakatabo sa Bacolod. Halin na legal sa semana, amo ning isyu sa lakyan. No, may van, naglabot sa jeep, may jeep na digan nga nagpost man, at nung nga panghikap sa kuno sang paa kag buli, di ba? Correct. Tapos may hara man sang complaint naman tricycle, kabangkalan may ato man to, may bus man naligad sa may kabangkalan man. Pero tira pa matud-an man wala man to gali nga amo gina nga tuyo or plano abe. Susubong ayo naton kinong driver, pakita kanong klaruhon mong side mo para hindi maepektuhan ang ibang nga tricycle. Para hindi maglabot sa punto base sa sobra ni kangawas ang tao, wala na may magsakay sa tricycle. So, ayo ta sa imo, kung nagapamati ka, kadto ka sa backup 8, coordinate ka to, labay ka di sa action radyo, pwede ka man di ka kadto ka saka, kuhaan ka naman side mo. Yes, correct action dyan. Pero ti action dyan, no, ari ang konfirmasyon, no, kagang aton man nga interview diri sa kaya Police Major Jory Puerto, pamatian naton ang statement. Bali nato nga victim, let's say, Ukraya, sa performance. Lalaki mga alas 9 siya. August 29, nakasakay din ng tricycle. Kung makatulungan niya sa Tanroque, pero si tricycle driver nag-record din sa Alias Road, Goodyear. So, nabatsagan niya kung nga daw lain nga way naging katuan. Action Zil, sige karon na lang Action Zil kay medyo ipit kita sa panahon. Pero anyway, thank you, Action Zil.
Yes, so Action Jan, ng balita ikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Report. Afternoon edition. Salamat kay Action Zil Minardo sa patrol. Magkabalik ang Action Reports afternoon edition pagkatapos ginamang sini. Life Extension Vitamin D3. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids.
Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kung mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 3 na. Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago nga food supplement capsule mga kaaksyon, nagabalanse sa sistema sa aton. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sa panahon. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa inyong pagpakigupod sa aton nga pagpangalagad. Salamat man sa aton nga Patrol 1, Brabado Patrol, Redaksyon Zil Minardo, back to back aksyon papang Nixon Tahom. Aton nga News Center Action and Defensor Lisay. Dili man sa Studio A Master Control Technical Side, upod naton sa aksyon Almar Madera kag aksyon Christian James Binares. Standby na sa aksyon Balita Evening Edition with aksyon Dale Salazar and aksyon and Defensor Lisay. Agiribati ang kitaliwat karon sa Aksyon Night Patrol. Sa kinahanda na kong inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay, kasubo o kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amo ng kamaturan gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!